Online sa hotline. Online sa hotline. We have the Power Watch Secretary General Sir Winnie Sancho on the line. Sir, good morning sa imo. Yes, sir. May nga gano, labi na sa atong mga tagpulamati sa mga konsumidor sa Negros Power. Ano ning namin mo sang Power Advocacy and Consultative Council, Sir Win? Well, Art, before everything, una, kita magpasalamat sa mga technical working force sang Negros Power tungod sa pag-restore nila sang electricity sa Alhis, so tungod sila na nag-subside na ang criticism that at least mataway na ang pagdadinawi sa mga tao sa Alhis. Now, on this issue of the Power Advocacy and Consultative Council, kung nadumdumani mo art na nagliligad ng mga tinuig sa nag-struggle pa kami sa Sinico, ginaprubahan initani ang Memorandum of Understanding between Power Watch and the Board of Directors of Sinico. Unfortunately, si kabalo naman kita ginpunggan ato ni Father Larida, amo tong wala mo dayon kag amo to agin suguran. Amo tong nanginmitsa sa aton paghimakas ngati nagatigwa kita nga mabulig tani sa to sa Sinico pero gin set aside ang aton proposal. Now ining Power Advocacy and Consultative Council upod na nito siya sa Memorandum of Understanding. So in short, ang PACC is some kind of a de facto coordinating body that would help or assist the Negros Power together with the local government unit in confronting the problems that will be faced or being faced by the power industry. Okay. Para obvious itong natabo sa Alhis. Ikadua, magabulig man din sa pagmonitor sa mga power filterage, para ma-convince natin ining mga illegal connectors na dapat manginisa na kalegal kag matutuod nga consumers ang Sinico at ang Negros Power. Ikatlo, hindi na kooperatiba ang Negros Power, private distribution utility na niya. Okay. Kasi with a 30%, hindi man kita matawag nga member, consumer, owner. Kaya bisan tawag nila sa unang MCO, ay managani isang kwan wala man na isang biring, Gani man. So, pag sa PACC, hopefully, makabulig, ining coordinating council, kamanti wala man sa task force, para nga mamulumagan, ang paghakwat ang ang mabugat na problema na ginatubang sa Negros Power ug sa local government mangin mamulumagan siya pagi sa isa ka coordinating council na will be composed of representative from consumers, Power Watch, representative from Negros Power, representative from the local government unit, and one representative from each of the area nga amo ang ginatawag naton franchise area sang Negros Power. So amo na siya sa pangkabilugan magasulat kita magtulotawhay na magasulat kita sang formal sa Negros Power regarding our intention. Okay. Kung baka mayuhon inisang Negros Power nangin isa ini ka mabinungahon ngalihok. Gusto nga kung may problema kag may ara gid man kita madamo pa nga palabuton nga problema hindi na bala pati sa una art na maghinabuyan na isang kritisismo mag-isyuhan na isang hindi mayo ka mga tinaga kundi magapungko na lang ini ang Power Advocacy and Consultative Council kag isurihan kung ano ang problema, ano ang probable solutions, ano ang mabulig sang konsumidor, anong mabulig sang local government, at ano ang mabulig sa Negros Power, agud to ma-address ang impending problem. Kaya mga technical, ihatag na sila
ang aton lang yang manginisa kita ka baga iwat kita sa information dissemination drive regarding issues and concerns in the franchise area of Negros Power Art. Yes, sulat to na mo na in case makapadala ka na sulat dito sa Negros Power, whatever sa ila reaction, basing local government sumakulod diri and other LGUs kana sa kupan sang serbisyo na subong sa Negros Power, ti basi kon makabulig man motivate o kon encourage sila kung pwede pasarin. Salamat gid Sir Winnie sa imo sining nga time. Thank you. Good morning. Salamat gid Sir Winnie Sancho. Di may mga